sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod, dagod bangin takos kita sa aton baghalad sa ning santos nga misa. Aton gidumdumon nga kinulsulan ng aton nga mga sala. O Ginoong Jesus, ikaw bigdal sa bago nga kabuhi, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoong Jesus, imo ginapatawad ang amon mga sala, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. O Ginoong Jesus, imo kami nasagod sa imo lawas sa dugo, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay maluoy sa tunang Dios, makagagahom sang tanan, kasanapatawad ang aton mga sala. Tutuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Dios, makagagahom sang tanan, himua nga ibantala namon ang pagdaog ni Kristo nga nabanhaw. Sa bagay nga madangat gid namon ang palaabuton nga kaayuhan nga iginsaad. Pagi sa grasya nga amon karon ginabaton. Ginapangayo namon ni sa imo bagay Hesus Kristo imo nakagamo Ginoo. Nga kabuhi nagahari upod sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo. Diyos na ng mga tuig kag sa mga katuigan. Amen. Ang pagbasa, gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Ang mga tumuluo isa lang kapanghuna-huna kag balatiagon. Gintingob nila ang tanan nila nga mga pagkabutang, kag wala sing isa sa ila nagkabig sang iya pagkabutang nga iya gid kaugalingong. Sa dako nga gahom ang mga apostoles nagpanaksi nahanungod sang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, kaginbunyagan sila sang Dios sing bugana. Wala gid sing isa sa ila nga nawad-an, kay ang mga duta kag ang mga balay nabaligya sini, kag ang bilis sang iya ginbaligya gindala nila kag gintugyan sa mga apostoles. Ginpanagtag sa mga apostoles ang kwarta sa tagsa-tagsa suno sa iya kinahanglanon. Gani si Jose, nga isa ka Levita nga tawo sa Sipre, nga gintawag sa mga apostoles nga si Bernabe, nga kung sayuron ang manugpabakod. Nagbaligya sang iya kaugalingon nga uma, gindala niya ang kwarta kag gintugyan ini sa mga apostoles. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Ang Ginoo Hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Ang Ginoo Hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon, nga nalikupan sang kusog. Ang Ginoo Hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Matuod gid ang kalibutan na pahamtang sang malig-on. Sa iya duog ang imo trono o Ginoo, malig-on halin sa ginsuguran. Kagyaran ikaw sa wala pa magsugod ang panahon. Ang Ginoo Hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon. Ang imo mga kasuguan wala sing katapusan o Ginoo. Kagang imo templo matuod gid nga balaan, tubtob sa walay katapusan. Ang Ginoo Hari, napanaptan siya sang pagkahalangdon.
Pagawbayawon ng anak sang tao, agud nga ang tagsa-tagsa nga nagtuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan. Alleluia, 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 ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasagi ka sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Sa nga panahon, si Jesus nagsiling kay Nicodemo, hindi ka magkatingala nga ako nagsiling sa imo. Dapat ka mo matawo liwat. Ang hangin nagahuyop sa bisan ang luyag niya. Mabatian mo ang huni, pero hindi ka makaibalo kundi siya naghalin, kundi nagapakadto. Subo man sini ang katabo sa tagsa-tagsa nga natawo sa Espiritu. Si Nicodemo nagpamangkot, paano bala ang pagkahimo sini? Si Jesus nagsabat, bantog ka nga manunudlo sang Israel, kag wala ka makaibalo sini. Nagasiling ako sa imo sing matuod, naghambal kami sang amon mahibaluan, kag nagasunod sang amon makitaan, pero wala gid sing isa sa inyo nga nagapati sang amon ginsiling. Wala ka mo nagapati kung magsugid ako sa inyo nanungod sa mga butang sining kalibutan. Gani paano abi ang pagtuon niyo sa akon kung sugiran ko kamo nanungod sa mga butang nga langit nun. Kag wala sing bisan isa nga nakasaka sa langit, luwas lamang anak sang tawo nga nagpanaog halin sa langit. Subo nga si Moises nagbayo sa manog nga saway sa isa katukon didto sa disyerto. Sa amo man nga bagay, pagabayawan ng anak sang tao, ako nga tagsa-tagsa nga magtuo sa iya, may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesu Kristo. Lingkod ang tanan. Good morning, mga utod. May isa ako kaabian, barkada, nga nagsulod sa isa ka kongregasyon. Kag after a few months, nagtililipon kami ka mga barkada namon, no? Babae, lalaki, no? Seminarista, pari, professionals, no? Single, may namana, no? Kag sa amon pag-istoryahan nay, no? Namustahan nay na kami, no? Sa ulihi, no? Nakamuno ang isa namon kaupod, no? Nga may bana. Nga baw, ito naglain na gid ang aton nga abiyan, no? Nga no? Kay mabatian naton ang iya ginapanghambal, hindi na nanungod sa iya kagalingon, hindi ang mga concerns niya sa iya kagalingon kag panimalay, kundi nagasangkad ang iya concerns. Concern na siya sa iban nga tawo, sa kaimtangan sa iban nga tawo. Hindi na siya nakafocus sa iya kagalingon, kundi ginakilala niya ang gakanabo sa iya palibot, labi na gid sa iya isig katawo. Nagtubo na gid man siya. Mga utod, no, sa simple nga istorya nga ini, aton makitaan, no, ang pagbag-o sang perspektibo sa kabuhi. Perspektibo sang isa
ka Kristiyano. Aton ini nabatian sa aton nauna nga blasahon. Kung sa diin ang mga nauna nga mga Kristiyano, tuman ang ila nga pagkabalaka sa isa kag isa. Gani nagapaambitanay sila. Wala sila sa paranay, nagapaambitanay. Sa bagay ang mga may ara-ara, nagabaligya sang ila mga propiedad. Agud gamiton para sa ikaayo sang iban nga tawo. Ginatugyan nila sa mga apostoles ang ila nga kwarta bagabutang. Agud wala sing isa sa ila nga magah kinahanglan. Wala sing isa sa ila nga makulangan. Wala sing isa sa ila nga mawad-an. Mga utod, amon ni ang epekto sang pagkabanhaw. We become less concerned about our needs and our wants. Nabanhaw kita abot kay Kristo sa bagay nga hindi na kita nagkakabuhi lamang para sa aton guwaringon, sa aton panimalay, kundi para sa Ginoo kag para sa isig ka tawo. We have been changed from selfishness to selflessness. From thinking about our needs and wants into what other people would need in their life. Mga utod, no? Kanami paminsaron. Pero nami pagid kung ini himuon naton. Bilang tanda nga kita na tawo liwat. We are born again. Mga utod, no? Ginagiyahan kita kuntani isang Espiritu Santo. Ginasugid sang aton Ginoo sa Ebanghelyo. Ginatugutan naton nga ubayan kita sang Espiritu Santo. Kundiin kita dalun. Kagang Espiritu, klaro sa direksyon. Dalun kita palapit sa Ginoo. Dalun kita lapit sa aton isig katawo, labi na gid sa nagakinahanglan. Gani ang isa ka buhi nga pagtuo, ang isa ka buhi nga pagbag-o, nagalalang sa aton nga mangin maalwan, nagalalang sa aton nga magkabalaka sa iban. Kaangay sang amon abyan, yes, she has grown a lot. Kay gintudloan siya nga magtalupangod, hindi lang sang iya kagulingon, hindi lang sang iya panimalay, kundi labi na gid sa mga isig katawo, labi na gid ang naga kinahanglan. Gani mga utod, no? Hindi na kita magpaminsara sang mga dalagko nga mga butang, mga mabudlay nga mga butang. Amat-amat lang. Umpisa kita sa aton kagalingon, pagkadto sa aton panimalay, pagkadto sa iman. Amat-amat lang. Pero sigurado sa aton direksyon, kay ginagiyahan kita sang Espiritu Santo. Ginagiyahan kita palapit pagid sa aton Ginoo nga magalalang sa aton nga magpalapit pagid sa aton mga isig katawo. Amen. Tindog kita. Si Jesus ginbayo sa krus, sagod kita mabunagikan sa ibabaw pagi sa gahom sang Espiritu Santo. Kabay pang mapatay kita sa aton makinaugalingon nga pagkatawo, kag mabuhi liwat sa bag-o nga kabuhi bilang mga anak sang Dios. Ang aton sabat sa tag sa kapangamuyo, Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi.
Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang mga katapo sang simbahan, magiusa sa paino-ino, kag tagipusoon, paagi sa Espiritu Santo, nga nagahiusa sa tanan. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang mga ginbunag, gikan sa ibabaw, paagi sa Espiritu Santo, kag sa sakramento sang bunyag, mangintampad sa mga panaad, nga ginhimo sa pagbaton sang sakramento. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga magbakod ang amon kaangtanan sa Espiritu Santo, agud mahatagan kami sang inspirasyon kag kusog sa paggiho para sa kaayuhan sang katawuhan. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga mangin bukas ang amon dulunggan kag tagipusoon sa malino nga tingog kag paggiho sang Espiritu Santo sa amon kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. Kabay pa nga ang amon pinalangga nga nagtaliwan na, pagadalhon sa kalipay sang kabuhi nga wala sing katapusan. Mga muyo kita. Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. Sa ipos lamang, ilagay pa nato, mapagid naton nga mga intensyon. Nagapangalaba kami, Ginoo, dalha kami sa bag-o nga kabuhi. ihatag sa mo Ginoo ang imo espiritu ang nahauna nga bunga sa pagkabanaw ni Jesucristo. Agud may kusog kami nga magpanawag sa imo nga Aba o Amay. Ginapangayo namon ni sa imo pa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamoy ang mga utod nga ang akon, kagang inyo man nga sakripisyo, mamutan sang Dios sa may makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagapasalamat kami sa imo para sining Eucharistia, nga among ginasaulog bilang handumanan sang Mistero Pascual. Nga nagapakiluwi man kami nga ining padayon nga sakripisyo sa pagpahauli, mangintuburan sa kalipay nga dayon para sa amon. Ginapangayo namon ni sa imo ba kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag ang gidiigo ang mapuslanon sa mon kaluwas, san man kaudayaw na Ginoo sa tanan nga tion. Pero minagid sining panahon sang Pasko, ang ginhalad si Kristo nga mon Kordero Pascual. Pagi sa iya mga anak sang kapawa, na tao sa kabuhing wala sing katapusan, na matumuluo makasulod sa ginarian sang langit. Pagi sa iya pagkamatay, ginluwas kami sa kamatayon. Kag sa iya pagkabanhaw, ginbanhaw kami tanan.
Tungod sa niang bugos ng kalibutan, nagahinugos sa daw ang pagkinalipay. Maangeles sa marakanggeles, tarang nga tinugas sa langit, nagaambas sa kanantaon sa imong himaya, nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ang ehersito, puno ang langit kagang dutas ang himay, sana sa kaitaasan, daon ang nagkakarisangan sang Ginoo. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Santos ikaw ito ginutuburan sa nga pagkasantos. Nga ni padalay mo Espiritu sa kasantos sa mga dulot. Agod may mo ni para sa amon nga lawas sa dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, ngayon baton sing kinabubuton. Gagin kuha, ipamiyak-piyak ng tinapay ka pasalamat sa imo. Kinagin panagtag, sa magitutunan nga nagasiling. Magkumuntanan, magkaon sini, kinamakundawa sa katugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panayapon ko ang kalis nga pasalamat liwat anin palibot sa magitutunan nga nagasiling magkumutaran mag-inom sining kalis kaya mo kalis ang akong dugo ang dugo sang bagog walay katapusan nga kasugdanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala himo niyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko kag Dios. Badalan nato na misteryo sang pagtuo. Kinabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw tubtob sa imo pagbalik. Gani nga maya mo ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi, ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsulog namon sang kanumanan sa pagkamatay nga pagkabanhaw sang imong anak. Nagpasalamat man kami sa imo, kung aming ginkabig nga mga takos sa pag-atubang, sa pag-alagad sa imo sining sakripisyo. Nagabagiloy kami ang Espiritu Santo magpayusa sa among nga nagaambit sang lawas sa dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumay mo simbahan, ngalapnan sa bugos ng kalibutan, himitis siya sa bahigugma, upod sa Santo Papa, nga si Leon, sa Obispo, nga si Medipil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop sa among katilingban nga nagdaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma nga nagkalamatay sa pagkaamyan, bato na sila sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, yari karon nagatambong, ang bambit na mo ng kabuhi, nga wala sing katapusan. Magdaga maghimaya kami sa imo, pag kay Santa Mabirin Eloy sang Diyos, pag kay San Jose ng Ibana, sa mga apostoles, kay Santa Isabel de Ungria, kay sa mga santos nga nagpamot sa imo, pag-isimunak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa kadira sa iya, si Diyos sa may makagagahom sa kaysan sang Espiritu Santo. Ang tangang gagimaya sa mga tuig kag sa mga katuigan. Amen. Amen. Ito ang sugo sa aton manuluwa sa mga pagsalig.
So sa tudlo sa aton. Amay namon, yara ka sa mga langit, pagdayawon ni mo ngalan, umabot sa amon ni mo ginharian, matuman yung pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatangan mo kami niyan sa ganun namon sa matag adlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon, siling na patawad namon ang nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, Ginoo, nasono kami sa kalao. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agimising pagidait sa mga inadlaw. Buligi kami ang maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga padaligban. Samtang nagapaabot kami isang bulan nga adlaw nga among ginalauman. Nga magabalik sa Kristo nga amon man luluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. Gudong Kristo ko nagsiling sa mga apostoles. Ang pagrambilin ko sa inyo, akong pinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamnang mo mga sala ko na pagtuo sa mo simbakan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi sa sang pagidait kapag hiusa. Ikaw ang kabuhi nagahari sa mga tuig kag sa mga katuigan. Amen. Ang pagdagsang Ginoo yaragyapon sa inyo nga tanan. Kagyara man sa iyo. At ang kamo sang pagdagat ni Kristo sa tagsa-tagsa, pwede sa mga utod, peace be with you. Pagidait gid sa inyong tanan. Peace be with you. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari si Kristo, kordero sang Diyos, ang gawala sa masala sang kalibutan, mula sa pagbaton si Esa Santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ang takus nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag.
Mga muyo kita. O Ginoo, pamating amon pangamuyo. Ako dining balaan nga pagbailohanay sa mga dulot. Sa diin kami naluwas. Magbulig sa amon sining kinabuhi. Magdangat sa amon sang kalipay nga dayon. Ginapangayo namon sa iba pa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Di sa mga Diyos, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Alam sa pagdahig sa Diyos sa sikatawo, tapos na tono santos nga misa. Salamat sa Diyos. A blessed day to everyone.